Patay ang tigulang nga tricycle driver sang ginbungguan sang pick-up. Ginkilalang biktima kay Serafin Buaya, 82 anyos, sang barangay Butbot, Pandan Antique. Nagasunod sa tricycle sang biktima ang pick-up nga ginamaniho ni Novilla Tumbukon, 70 anyos, sang naisod Ibahay Aklan. Ma-overtake kuntani ang pick-up apang sa baylo nga maglikaw na bungguan sina ang tricycle. Voluntaryo nga nag-surrender sa Pandan Municipal Police Station ang driver sang pick-up. Matapos ang 16 katuig nga pagpanago, arestado ang number 1 wanted person sang Rua City Capiz nga si John Michael Aranza. Si Aranza ang may kaso nga pagpatay sang tuig 2003 sa bulig sang Barangay Intelligence Network na dakpan ini sa Barangay Camintis, Carles, Iloilo. Lalaki na kuan sang litrato samtang naga-masturbate sa dalan. Base sa pahig sa isa ka ginang nagalakat ini sa dalan sa nakita nga ginasunod sang lalaki nga nakamotor. Nakita sini nga ginauyatan sang lalaki ang iya kinatawo samtang nagatulok sa iya. Hindi inuuna nga may pareho nga kaso sa Kalibo, Aklan. Oktubre nagligad nga tuig ginreklamo man sang 14 kag 16 anyos nga dalagita ang lalaki nga nagpakita sa iya kinatawo kag nakuwaan pa sang CCTV video. Ginlonsar sa Metro Bacolod City Jail Facility ang katatagan kontra droga. Pinakauna ini sa bilog nga Rehiyon. Tinutuyo sang programa nga mabuligan kag mapaayong kondisyon sa mga anay drug dependent. Gabahin diri ang Psychological Association of the Philippines nga nagahatag sang mas madalo nga pag-ensyende sang epekto sang droga. Sabat man ini sa kakulang sang rehabilitation center sa pungsod. Suportado sang Police Regional Office 6 ang hinyo ni Iloilo City Police Director Martin Defensor Jr. kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ideklara nga persona non grata ang miyembro sang Communist Party of the Philippines New People's Army sa syudad sang Iloilo. Ginakabig sang PRO 6 nga maayo ini nga lihok bangod man sa ginakabig malapnagon nga recruitment sang nasambit nga grupo ilabi na sa mga kabataan.